Sa Good Vibes, paagi sa TikTok, pamilya nga nagaista sa sulod sang plastik nga hayub-hayub na hatagan sang ayuda. May report si Romeo Subaldo. Sa sini nga plastik nga ginigot sa puno sang santol, nagaista ang pamilya Aleb sa Purok Paraiso sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Ang plastik ginhatag sang kaingod para lang hindi sila mabasa kung mag-ulan. Duha sila sang yamisis kag duha nila ka mga kabataan ang nagaistar diri. Sa guwa sang ilabalay nagakaon ng yamisis kag mga anak. Tricycle driver ang padre de pamilya nga si Josal de Aleb. Naga-drive siya sang gipasahay nga salakyan sadto o galing pag-pandemic naguntat siya. Pag-abot sang COVID-19, nag-stop naman kay limitahan ang pasahero. Imbis nga 22 ang dalon mo, himuon na lang siyam. Nag-stop po kay tiyang arkila, steady ang imo income, jutay, nag-stop po, nag-transfer ko sa motor. Nagbiyahe siya sa tricycle. Lunes tub-tub Domingo ang iya nga biyahe. Tag 12 oras ang iya pagbiyahe sa kada adlaw. Gani ang ginapatukod niya nga hayub-hayub, hindi matapos-tapos. Ang haliging kawayan, gabuk na. Ang sin, ginpanglupad sang hangin. Wala pa man ini mahuman, ginagyan sa bagyo nga udet, gani guba na naman. Ang sulod, gintubuan na sa mga balagon. Ang ref, hinatag lang ini, pero wala na nagaandar. Gustuhon man ni Josaldi nga tapuson ng iya balay, wala na siya sang igasto kag, wala siya sang panahon para obrahon pa, ilabi na nga may ginagatas pa siya. Ginagatas ko pa nga daano kay pag-abot 4 months siya, way nagatas. Tingin suportahan gatas, hindi mo mapabayan-bayan ng bata at iunahon mo ang obrahon mong balay, hindi ka kaobra kay kuway ka inog bakal gatas, matipyada ka bata na yan, budlay na yan pagutuman. Hindi pa basta-basta ang alagyan pasulod sa ilang lugar. Lunang, katubuhan kag danaw ang agyan para malapot ang ilang lugar. Ini ang alagyan pakadto diri sa may sitio Paraiso, Barangay Mansilingan. Ang ngalan niya lang Paraiso, pero ang alagyan hindi magwanta. Hindi na makasulod ang salakyan. Kaya may mga katubuhan, lunang kag sapa ng agyan mo pakadto diri. Kani sa makita ni Brian Guevara ang video sa TikTok, ginpapangita niya sa kilala niya ang pamilya. Si Brian, anay OFW sa Saudi Arabia kag subong nagatiyanggi-tiyanggi sa Mansilingan. Kada may makita siya nga nagakinahanglan sa bulig, ginapangita niya sa pagi para mabuligan. Nakita ko sa TikTok. Pagkita ko sa comment, Purok Paraiso. So, sulod sa pinsa ko, Ilonggo Paraiso. Si Claire, muna siyang gabulig sa akon kung diin lang ang mga buliligan siya nagpunta ko. Ang bag ko verify abe kadto kag ikwa picture documentation kag ipabala ang pamilya nga ang picture ngayon para mapangitaan sila bulig kay ang ginapang advokasya ko ng mga hilit-hilit na hindi matutunan na muna ang ginapang katuan ko mo. Sang kagabi, nagpanawagan siya sang bulig sa iya nga post sa Facebook para sa pamilya Aleb. Kag kagabi man mismo, may nagpadala sang kwarta para ibakal sa grocery kag cash para sa pamilya ni Josaldi. May nag-message ako ng suporta ginailin simuna sa akon nga private nga gapa anonymous lang. Yan padala so nagpadala sa 2.5 ang balik ko cash or same pattern nga 1,000 grocery then cash. Tambalya mas mayo may grocery. Tigin kumprahan ko sila worth 1,000 mga goods, gatas, kag bugas. Kag gintagaan ko ang 1,500 na cash ginatag ko sa ila kay para may panggiyog-giyog sila. Oh. Gani dako ang pagpasalamat ni Josaldi. Pero ang mas kinahanglan kung tali sang iya pamilya, ang balay nga mapasilungan kay hindi mapaktan kung tubtub san o masarangan sang sining nga plastik nga proteksyonan ang iya asawa kag kabataan.